8 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Western Visayas ngayong araw. 7 sa kanila ang mga LSI, habang isa naman ang OFW repatriate. Sa ngayon, umabot na sa 332 ang COVID-19 cases sa Region 6. 139 na ang nakarecover habang nananatiling 11 ang namatay. Mga nagrense artist at musikero na nawala ng trabaho dahil sa pandemya, nagkaisa para ipakita ang local art at entertainment scene sa new normal. Si Adrian Prietos ng GMA Regional TV 1 Western Visayas nakatutok. Art ang nagabuhi kay Neil. Nagapati ini nga ang kabuhi isa ka eksperimento ganigin gamit sining abilidad sa mixed media, production, stage design kag iban pa nga artworks. Apang ini naapektuhan sang pandemya. Magbugtaw kami bilas ang kamotoran nga do mga zombie na yung naguluwas mo bilas tungkol sa COVID na hindi ka pwede kagwa kung ano maaritan ka man kag pati mga pamilya malaman madalahig man eh. Sa makapareho ni Neil na tuon ng kausa sang buhat paglaom. Isa ka collaborative project nga tinutuyo buhion ang paglaom sa tagsa ka ni Grancy artist, photographer, filmmaker kag production worker nga apektado sang pandemya. Learning situation siguro para sa tanan nga for the next time everyone should be included. Panghagat ni Saes sa baylo maguntat gamito ng pagdilaw agon mangin produktibo. Kangay isang performance ang ini nga banda. Isa-isa ang gin-shoot ang musikero kag ini ang gintaod-taod gamit ang teknolohiya agud padayon nga mapakita ang abilidad sa musika. Kami ning last ma-recover. So ang sakon lang, kung hindi tini pag-iwan and if you don't move forward with hope, why nagid lang tawon ang art in the long run, kumbaga. Ang mga video ang i-stream online dala panawagan sang donasyon, bulig kag pagpabutyag sang mensahe sa mga Negrense artist. Art always wins eh. Sining battle between man versus the virus, art will win. Ang art man naglabay sa aton, bisan pa paano mo, if you think about it. Ang buhat paglaom pamatuod nga sa tunga sang pandemya, wala sang may ginakalimtan. Bangod sa pihak sang kabudlay, art heals. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.